Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, December 22, 2025. Importation sa ban sang kalamay can extend to December 2026. Pulis ginlampusan sang tubo sa ulo, suspect na tiruan sang pulis. Panos kapag kaon nga gin-serve sa Christmas party sa Bacolod City Government Center, ginausisa. Bulkan Kanlaon, liwat ka nagbugas sang abok kaina sang aga. Kag sa good vibes, isa ka Bacolodnon ang sa karon, isa na ka book author sa Denmark. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka rambola nagluntad sa tunga sang kapistahan sang Barangay Maaw sa siyudad sang Bago. Base sa inisyal nga report, mga menor de edad ang imbulbado sa natabo nga insidente nga nagluntad samtang nagapadayon ang selebrasyon sang kapistahan sa Barangay Maaw. Sunod sa saksi sa insidente, antes pa magsugod ang ginamo, nakita niya ang pila ka grupo sa mga kabataan nga nagailinom sa kilid sandalan. Kag inoras ang nagligad, nagsugod na ang kinagamo sang mga kabataan. Sa video nga kuha ni Rian Gonzaga, makita pa ang hinabuyanay sang botelya. Ginsiling man sa nakakita nga gilayon nga nagresponde ang tanod sang Barangay Maaw, kaupod ang mga pulis nga naka-assign sa area agud mapunggan ang paglala sang sitwasyon. Actually, nag-ano gid ko isang pulis na dalagan gid ko pa kadto sa from barangay hall to police station gid Kapit lang man. dalagan para ma-secure lang gid sila ya ang naganaway. Sa number 9, Bulkan Kanlaon, liwat kinagbugas ang abo kainas ang aga. Weak ash emission ang na-record sa Bulkan Kanlaon kainas ang aga. Ash fall ginreport sa pila ka mga lugar. Sa report ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, may mga weak ash emission gikan sa summit crater sang Bulkan Kanlaon. Ang una na record humalin 9:01 AM tubtob 9:29 AM o kon 28 minutos ang kalawigon. Ang ikaduha naman nga emission nagsugod 10:29 AM tubtob 11:07 AM o kun 38 minutes ang kalawigon. Sunod sa PHIVOLCS, ang ini nga mga events ang nag-generate sa grayish plumes na nga nagsaka tubtob sa 300 meters sa ibabaw sang crater antes nagpadulong sa northwest. Sunod kay Dr. Mary Jean Ortizo, ang pamuno sa Disaster Risk Reduction Management Office ng Bago, may mga ginreport nga ash fall sa pataan sa Barangay Mailom, kag Purok Manukan sa Barangay Ilihan sa Bago City. Nagapabili naman sa Alert Level 2 ang Bulkan Kanlaon. Sa number 8, ikaduha nga batch sang makabaton sang emergency cash assistance bangod sang Bagyo Tino nagbato na sang bulig. Nagsugod na kainay ikaduha nga batch sang emergency cash transfer o kun ECT para sa mga benepisyaryo nga apektado sang Bagyo Tino sa Bacolod City. Ginapahayag sang DSWD Negros Island Region ang pag-release ng ayuda nga nagsugod humalin kainas ang aga ang tubtob Disyembre 29 sininga tuig. Una nga paghahatagan sang ayuda mga benepisyaryo nga nagahalin sa Barangay Granada kag Barangay Handumanan nga ginakabig bilang slightly affected nga mga lugar. Sa karon, yara na sa 19,000 ka benepisyaryo sa DSWD ECT ang nakabaton sang ayuda nga naga-total na sa 118.234 million pesos as of December 22. Sunod sa DSWD, 3,098 ka severely affected nga benepisyaryo
gikan sa 48 ka barangay ang nakabaton sang kabilugan nga 31.987 million pesos samtang 16,064 ka mga slightly affected gikan sa 49 ka barangay ang nakabaton sa kabilugan nga 86.248 million pesos. Sa number 7, PNP ginpahanugutan na sang korte nga usisaw ng cellphone kag Facebook account ni Freya Go. Ginaprobahan sang korte ang gin-file sa kapulisan nga search warrant to disclose computer data may angot sa kaso ni Freya May Go nga nasapwan sa reclamation area sa Barangay 12 sa Bacolod City sadtong Oktubre 22. Ginsiling ni Police Captain Francis de Pasukat ang hepe sa Bacolod Station 1 nga ila na igaserbe ang search warrant sa isa ka telecommunications company kag Meta Platforms pagi sa Regional Anti-Cybercrime Unit sa Police Regional Office, Negros Island Region. Ang kaundan sa nasambit nga search warrant amo ang mando sang korte sa telecom kag Meta Platforms nga mag-issue sang data nga makabulig sa pagsolbar sa kaso nga pagpatay kay Go. Sa karon magahulat ang kapulisan sa resulta o kon datos gikan sa telecom kag Meta. Sunod kay Pasukat, isa ini ka pamaagi agud mahibaluan ang mga tawo nga ulihin na contact ni Go ante siya nadula kag nasapwan nga patay sa reclamation area. Magkaligid ang duha ka bulan, wala sa gihapon sang suspect ang sa kamatayon ni Go. Isa sa mga kabudlayan sa kapulisan ang mga pagkuha sa mga footages sa CCTV halin sa mga business establishments. Nagtanyag sang 100,000 pesos nga reward ang city government sa Bacolod sa makahatag impormasyon agud makilala ng suspect apang wala sang saksi nga nagwa kag nagpalapit sa pulis. Base sa resulta sang autopsy, asphyxia due to strangulation o kung pagpuga ang gintunaan sa kamatayon sa 17 anyos na si Go. Sa number 6, mangunguma patay sa pagpaniro sa Mursya. Bangod sa kahulugbon, patay ng isa ka mangunguma matapos gintiro sang iya nakabais sa Purok 9, Barangay Minoyan sa Banwa sa Mursya, Sabado sang gabi. Gindala sa Mursya Health Unit sakay sa Barangay Ambulance ang biktima nga si alias Romnick, 29 anyos apang gindeklarar nga dead on arrival. Sunod sa investigasyon sa Mursya PNP, naglalisay si alias Romnick kag ang suspect nga si alias Gilon. Ginalagar hana nga labo ni Romnick si Gilon apang naggabot ang suspect sang pusil gikan sa sling bag kag gintiro sa makapila ka beses ang biktima. Nalagyo si Gilon apang sa hot pursuit operation kahapon Domingo nadakpan siya sa Purok ADC, Barangay Mailom sa Baguio City. Nakuha sa 28 anyos nga suspect ang isa ka caliber 45 pistol, magazine nga loaded sang 3 ka live ammunition kag isa ka empty magazine sang 45 caliber pistol. Sa number 5, isa ka BPAT member sang Kanlaon patay sa pagpaniro. NPA nag-ako sa krimen. Magluwas sa pagka-BPAT member, Barangay Agrarian Reform Chairman kag empleyado sa isa ka quarry site si Virginia Abustad sa sitio Pabrika, Barangay Kamansi, Cabancalan City. Sa investigasyon sa Cabancalan PNP, Sabado sang hapon may duha ka persona ang ginreport nga nagtiro sa biktima sa Hacienda Santa Isabel nga ginhalinan sang kamatayon sa biktima. Dugang pa sa PNP, wala man sa malaing nga record sa barangay si Abustad. Sa statement ni Ka Andrea Guerrero, ang spokesperson sa Armando Sumayong Junior Command sa New People's Army, Southwest Negros Guerrilla Front, ang biktimang ilaging silutan kay ini ang nagserbe nga asset sang army nga nagresulta sa kamatayon sa National Democratic Front o kon NDF consultant nga si Erickson Acosta.
Ginsiling sa rebelding grupo nga ang biktima ang nagupod sa army sa pagpatay kay Acosta kag mangunguma nga si Joseph Jimenez sadtong Nobyembre 30, 2022 sa sitio Makilo, Barangay Camansi sa Cabancalan City. Sa karon padayon pang investigasyon sa mga otoridad sa kaso. Damnag pa ang Regional Peace and Order Council Negros Island Region ang nagpasar sang resolusyon nga nagapagkamalaot sa pagpamatay sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, bangod nangin sunod-sunod na ang pagpamatay sa rebelde nga grupo sa isla sang Negros. Sa number 4, police ginlampusan sang tubo sa ulo suspect na tiruhan sang pulis. Pilaso ng isa ka pulis matapos ginlampusan sang tubo sa ulo sa Luzuriaga Street, Central Market sa Bacolod City, kainas ng aga. Nakaangkon sa pila sa ulo ang pulis nga may ranggo nga Police Chief Master Sergeant kag naka-assign sa Bacolod City Police Office. Ang suspect na naglampos nga ginkilala kay alias Juan ang natiruhan man sang pulis. Naiguan siya sang bala sa paa. Ginsiling ni Police Captain Francis Depasukat, ang hepe sa Station 1, nga padulong sa duty ang pulis kag naghapit kadali sa Central Market. Maginsaway ini nga nagainom-inom sa area, apang gulpi lang siya nga ginlampusan sang suspect. Sunod kay Depasukat, gintinguan sa pulis nga pakalmahon ang suspect apang nagpadayon ini sa pag-atake, rason nga gintiro niya ang suspect. Pareho nga gindala sa ospital ang pulis kag ang suspect. Dugang pa ni Depasukat nga sa ila pag-check sa nga e-warrant, ila na diskubrihan nga may pending nga warrant of arrest ang suspect sa kaso nga physical injuries. Sa number 3, masobra na sa 50,000 ang nagparehistro sa COMELEC sa bilog nga NIR. Para sini nga bulan sa Disyembre, tubtub na lamang buwas nga adlaw ang voter registration sa Commission on Elections. Sino kay COMELEC Regional Director Attorney Lionel Marco Castellano, katapusan nila ang Disyembre 23 para sa nagapadayong nga voter registration. Mag-resume sila sa Enero 5 na. Humalin sa pagsugod liwat sang voter registration sang Oktubre tubtob December 20, may 52,375 ka nag-process ng ilang nga application. 35,538 diri ang sa Negros Occidental, 16,076 naman sa Negros Oriental, kag 761 sa Siquijor. Sunod kay Casiliano, kinahanglan nila nga iduso ang kampanya sang voter registration kay kung magsalig lamang sila sa magapadulong sa ilang mga talatapan, manubo ang nagaparehistro. Ang COMELEC nagalaom nga hindi na magulat ang mga luyag magparehistro sang katapusan nga mga semana sang voter registration kag amo ang pagdaguso kag pagginutok. Sa bulan sa Mayo, magatapos ang voter registration para sa barangay kag SK elections nga nakaschedule sa Nobyembre 2026. Kung hindi lang siguro pupunta ng mga schools, ng mga barangay at yung nasa malls, yung Bacolod at Dumaguete, mukhang mahina talaga kung nag-aantay lang kami sa office. Sa number 2, panos nga pagkaon nga na-serve sa Christmas party sa Bacolod City Government Center, ginausisa. 3.2 million pesos ang budget para sa Employees Day sa Bacolod City kag kapin 1.3 million pesos naman ang gintigana para sa pagkaon sa mga empleyado nga gingasto sa duha ka caterers sa Bacolod City Government Employees Union o kun BCGEU. Pero may reklamo halin sa mga empleyado nga panos nga pagkaon ang ginhatag sa Employees Party
sang Biyernes. Sunod kay Attorney Mark Mayo, ang City Administrator, nagmeeting ang mga opisyales sa Bacolod City Government kag ang Bacolod City Government Employees Union agud mausisa ang amo nga issue. Sunod sa City Administrator, may duha ka mga caterers nga ginpili sang BCGEU para sa party kag ginausisa pa para mahibaluan kung sino ang dapat nga manabat sa natabo nga insidente. But definitely, the suppliers or caterers will provide their own explanation sa BCGEU, kay sila ang may contract, and then BCGEU will come up with their own investigation report to be furnished sa aton or to be submitted sa aton nga opisina. Kag sa number 1, importation ban sa kalamay gin-extend tubtob December 2026. Ang Department of Agriculture kag Sugar Regulatory Administration ang nagklaro nga ang ban sa sugar importation ang magapabilin tubtob sa December 2026. Sa interview kay SRA Administrator Pablo Luis Ascona sang Domingo, iya ginsiling nga sa December 2026 kag hindi sa September magapabilin ang importation ban. Mga government officials kag sugar leaders sa isa ka sulat kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang Biyernes ang nagpanawagan sang declaration sang no sugar import policy sa masunod nga 18 ka bulan. Magluwas na lamang kung tuman manaog ang domestic stock. Tuyo sini nga mabuligan ang pagsarurot sang millgate prices. Ginalauman ni Ascona nga ang millgate price mag-aayo sini nga semana sa tunga sa mga tika nga ginapatuman sa gobyerno para mapanubo ang importation kasugman sa pag-export sang raw sugar. Dugang pa ni Ascona nga nagpagwa na sa pahayag si Secretary Francisco Tio Laurel nga base sa current production and consumption numbers mayara sang moratorium sa imports tubtob December. Iyaman ginsiling nga bangod mayara sang excess supply sa raw sugar dalaman sa pagsaka sang national production, gindesisyonan nila nga mag-export sa Estados Unidos para mabuhinan man ang supply kag mapasaka man ang presyo sa millgate price. Ang DA kag SRA suno kay Ascona ang nagdesisyon nga mag-export sang 100,000 metric tons sang raw sugar. The secretary and the representative from the millers agreed that the statement should be December 2026. Secretary Laurel made a statement saying that based on the current production and consumption numbers, there is a moratorium on imports until December 2026. So that's one move. And then since we have excess raw supply, from actually this is a problem of the success of all our farmers. Our farmers raised the national production by a good 2.6 million bags, I think. And as a result, we have a lot of raw. And the secretary and I decided that we should export the raw sugar to the US to relieve the raw market, hopefully raise the prices. Kag sa Good Vibes, isa ka Bacolodnon, ang karon isa na ka book author sa Denmark. Ang iya libro ang nabutang sa library sa Philippine Embassy sa Denmark para mangin inspirasyon sang komunidad. May report si Romeo Sobaldo. Si Therese Christensen, ang mass comm graduate sa University of St. LaSalle, kag sa tuanay writer sa Negros Daily Bulletin kag BPO industry employee, ang nag-migrate sa Denmark sa 2008. Ang pagsaylo niya sa Denmark ang nagbukas sa mga oportunidad para sa iya. Kag after 17 years, nakabase na siya dito sa isla sang Bonhon, kag may pamilya na siya. Isa siya ka writer, publisher kag social media creator.
Sang sinikid lamang, ginpublish ang iya libro nga A Pebble Cast in the Nordic Sea. Ang libro, nag-istorya sang iya naging personal nga journey bilang isa ka young Pinay migrant, kag istorya sa mga kababainhan nga nakatrabaho niya sa nagaobra pa siya sa isa ka NGO nga nagabulig sa mga babae nga biktima sang domestic violence. A Pebble Cast in the Nordic Sea was born out of two things. Una na ang personal journey ko as a young Filipino migrant, trying to find my voice in Denmark. Kag ikaduwa is that the stories of the women I work with, women who survive domestic violence and discrimination and the silent battles of migration. And for many years, ginapamangkot ko actually ang kaugalingon ko kung am I worth it really bala to write a story about them. But later, na-realize ko that hindi lang man ni story nila ang ginasulat ko. It was actually a mirror of my story of many Filipino experiences abroad. Ang libro isa ka memoir, nagatalakay sang iya mga inagyan sa pag-migrate abroad. The book is a memoir that traces my journey from Bacolod to Denmark, from being a young idealist to an au pair, navigating culture shock, to becoming a consultant working with migrant women exposed to violence. It explores the main ideas of feminism, identity, motherhood, power, hierarchy, stereotypes, and healing. But at its core, the book all asks one question: how do we fight the silence that has shaped so much of women's lives, both here and abroad? Ang iya nga libro ang karon kabahin na sang library sang Philippine Embassy sa Denmark. Isa ini kadako nga bagay para kay Therese nga wala magpinsar nga ang iya istorya ang mangin importante sa komunidad. Honestly, overwhelmed. It's a very overwhelming feeling. As someone halin sa Bacolod nga who once doubted my story even mattered, if my story even mattered, and then seeing the Philippine Embassy in Denmark include my book in their library felt surreal. Ang ini nga libro, panugod pa lang suno sa kay Therese. Plano niya magsulat pagid sang dugang nga mga libro parte sa identity, migration kag mga kababainhan. Plano niya man magsulat parte sa neurodiversity, bangod siya ang late na na-diagnose nga isa ka autistic ADHD kag ang isa niya ka bata, isa man ka neurodivergent. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kita naga-shoutout sa ating mga live viewers kay Sara Belegorio. Maayong hapon, Digicast Negros. Ilabi na gid sa imo, Ma'am Barbara. God bless. Hello to you. Salvador Española. Maayong hapon, Barbara and Digicast. Lindol Sunyo. Maayong hapon, Negros. And kay Quilin Natuel. Maayong hapon, Ma'am Barbara and Digicast Negros. Kagamuya to ang top 10 stories of the day. Tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.